Serbisyo Publiko. Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado sa 6 na bulan sang Nobyembre tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon para karon nga adlaw? Bongbong Sara tandem ginabantayan antes Nobyembre 15. Pagkatapos nga kakason ang mga barrier sa salakyan, DILG posible magarekomendar naman sa pagkakasang bando sa pagsoksok sang Peace Shield. Ari ho, paborito ko gid. Pagkatapos ang 19 kabulan, may posibilidad na buksan ang mga sinihan. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34 na. Pagkatapos nga ginkakas ang barrier sa mga salakyan di pasahero, perting pasalamat sang iban nga mga driver kung sa bagay, wala pa man ginmando ang 100% ginagamit na sang mga salakyan di pasahero. Rason nga hindi sila makabatak sang ila sini nga arkila sa salakyan. Amo nang siling ta nagligad nga adlaw posible sa pagkakasang baril masunod ang pagkakasang Peace Shield. Ginmando sang Department of Interior and Local Government nga karon tun-an ginila nga posible sa masunod nga mga inadlaw kakasona ang pagsuksok sang Peace Shield sa mga pampubliko nga lugar, pero hindi lang sa mga hospital. Ambot silingon kung sa hospital sige ya ang face mask kag face shield. Siling ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya kahapon, karon ginatun-an nila nga kakason ang face shield na suno sa report si Interior Secretary Eduardo Anyo mismo ginapaabot nga among opisyal nga maga-rekomendar sini sa masunod nga meeting sang Interagency Task Force. Nagaupod sila nga medyo halug-halugan ang mga pulisa samtang amat-amat nagausmod man ang biktima sang COVID-19. Amat-amato nila kakas. Pero sa ibang nga lugar may pagtuon niyang face shield daw lagi man sang nahimo nga kayuhan. Pero personal ko abi nga pananaw, hindi man na matuod nga wala sang kayuhan. May kayuhan gidi. May face mask, may face shield, panagang bala sa kagaw. Pero magsiling ka nga wala sang kayuhan daw hindi naman gusto. May kayuhan gid. Kay kung gasuksok ka face mask kag face shield, medyo makalikaw ka ginman sang kagaw. Amo lang galing wala ya kayuhan sa lawas mo, kay kabudlay mo. Ama ko may tabon ng sungad mo,
may tabon pa bilog mo gaguya, do astronaut agwa mo, mabulubudlay para sa personal naton. Pero kung magsiling ka nga daw wala ginman sang kapuslanan sa pagtapik sa kadaw, hindi ko daya magpati. May kapuslanan gid ang pagsuksok face mask kag face shield. Pero kung kakason gid man ang rekomendasyon sang DILG kag sugtan ini sang National IETF ti okay man sunod man ko da kay daw kabugat gid man nga may face shield ka na, ay may face mask ka na, may face shield ka pa. Action Radio Philippine Standard Time, 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Action Radio Philippine Standard Time, 6:41. Ang
Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Diri kita, isyo balita politika. Balantayan ang Nobyembre 15. Kaya ang question subong ginabantayan sang halos tanan nga partido politikal ang Marcos, Sara, Duterte, Carpio nga tandem. Makapila maglungo si Mayor Sara nga hindi magpapili, pero may ara nagatuhaw karon nga balita masyado katunog nga may posibilidad, may pagkulokambyo antes mag-abot ang Nobyembre 15. So muning bantayan naton ang desisyon kung si Bongbong Marcos pa nagahulat siya sang desisyon sang isa sa pamilya Duterte. Ambot silingon, ginapaabot nga ang tandem Bongbong Sara may tsansa pa samtang gahilapit ang Nobyembre 15. Ini balantayad ni. Kadamo sa pagkulokambyo sini. Di kung magtandem sila, kung maglagan senador si Presidente Rodrigo Duterte, kundi ara sa ila line up. Purte, no? Di maintindihan ini. Pero, ang tanan, wala sa imposible mo. Matabo ina antes ang Nobyembre 15. So, bantayan ta ini. Amo ining makahalawat-hawat nga balantayan sa senaryo politika sa pungsod Pilipinas. Bakod man mo, Bongbong Marcos Presidente, Vice Presidente Sara Duterte Carpio, Senador Presidente Rodrigo Duterte. Hamakin mo yan, puwerte. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Nakayuho man ko kahapon. Dumdum ka mo, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, ako kawatan man. Pagkatapos, wala gani pila ka oras, siling sa Malacanang, joke lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo naman to. Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Ang masunod nga isyu idulong Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Sa tanan nga mga bulobalita, amo ni nalamian ko, ang pag-abres ng sinihan, bla. Daw maabring sinihan, okay man ti. Ka-2 kumakorentina mo, tanan nga nagagwa sa Netflix, HBO, kag tanan na urot ko na, balik-balik lang. Ako na itong gagsendi, nami giman ko may sinihan mo. Ako ko namian ko maglantaw sini mo, labi nagid ko na tahom ang nagasalida. Gatingwa agi ko sa big screen nga maglantaw sa pelikula. Ti daw mabukas siya. Nami ni nga balita. Ako pala lantaw ko sini mo. Labi nagi ko daw medyo lak obra bla. Tanan nga mga series ang James Bond, urot ko gina. Godfather, alin sa mga pelikula, Tarzan, sa itong Zorro, sa una nga si Alin Dilon pa, ang mga pelikula Pilipino, pati kay Fernando Po Jr., urot ko na mo. Porte ya. Tilaw maabre siya. Sa bulan sa Disyembre, daw medyo makapaliwaliwa na kita sa mga sinihan na. Tigaling, kinanglan, may ara Japon. Suno sa report, ginabantala subong sa sine, safe ka. Ba, perting propaganda nila. Maayo man, pero kinahanglan nga makasulod ikaw sa sinihan kung ikaw may vaccination card. Ambot silingon, ipasudlon ka kung nakapatapos ka din sa bakuna. Kinanglan kuhaan ikaw sang temperatura. Basi lagi na hilanat ka, kamakalaton ka. Kinahanglan maskara ka gyapon. May face mask ka. Kag dilian ang pagkaon sa sulod sang sinihan. Ang pulungkuan natural may distansya gihapon. Amo ini may mga hand sanitizer kag iban pa antes ka masulod sa sinihan. Okay man lang na.
kung fully vaccinated ka, okay lang. Daw nalipay ako sa nga balita mo. Kaya kisa ka may mga oras ka bala, nga hindi mo magamit, tapos ka na panglaba, tapos ka na panilhig, tapos ka na pagluto, no? Kung wala ka trabaho, sila mo himos tabi, lantaw tabi sini, daw taho manggagwaaw, ti ko di daw kanami, isa ini sa, ako niya nalamian, kusdi nga balita mo. Katulad sa iban siguro, ti pareho sa akon, maluyagon maglantaw sini, may ara man niya wala gana maglantaw, pero ako akong palalantaw ko ya sini. So pagkabati ko sa balita nga maabre siya, posible sa bulan sa Disyembre, siyempre enjoy man ko Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man. Size 56 ang pinakaulihing nga survey ining pagpanguna bala ni Manila Mayor Isko Morino, ginsundan ini siya ni Anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos, ikatatlo si Vice Presidente Leni Robredo, ikaapat si Senador Manny Pacquiao, ikalima si Senador Ping Lacson, ang katapusan si Senador Ronald Bato de la Rosa. May ara pa, nagsugpon si Ernesto Abilia, anay spokesman ni Presidente Rodrigo Duterte. Ba, taas man, 0.81%. Amo ni ang nagapanguna sa mga survey. Ini sila tanan, survey pa lang. Gina-survey tag Gismil, kaya gina-survey sang RP Mission and Development Foundation, mga Gismil mong ibang ni taga 1,500 lang, ang iban tag 2,000. Ang survey, maayo man, para may uluidiya kita. Pero ang survey tag 10,000, abisan 50,000 pa na. Ang botante sa bilog nga Pilipinas, milyon. 110 milyones. So ang silingon ang survey okay man.
galing depende na ya sa pagnuno sa pumuluyo kung sinang luyag ya nga butuhon. Galing nga mo nagalutaw-lutaw ang mga ngalan, kag makita naton, kag nami giman kung may debate, may mga plataporma di gobyerno, ang paglibot sa mga politiko, kaya hindi ka man pwede manginuisans candidate ka man sa nasyonal, labi na kay presidente, kung lakay kasarang, nga dapat libuton mo gid ang pungsod Pilipinas para magpakita ka sa pumuluyo kag iplastar mong imo plataporma di gobyerno. Ang survey man nami man, pero kinanglanon mo ya ang milyon nga buto antes ka makapungko sa mataas nga poder, sa mataas nga palanggakuan. So ang survey nagapakita nga tagyutay malang diferensya. Ang diferensya ni Isko kag ni Bongbong, jutay malang. Ang diferensya ni Bongbong kalini, jutay malang. So, ang buot silingon, ang tanan na may kahigayunan. Kag ang kahigayunan sang isa nga mangin presidente na sandig sa kamot ni Juan de la Cruz. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,